ang Delta variant kani ginapahibalo sang DOH nga porte ini sa kaisog, porte ka makalalaton, porte ka makamamatay. So ang aton panugyan extra nga paghalong. Amo nang panugyan naton, hindi kita magungtat sa pagproteksyon sa aton lawas. Inanglan naton ng face mask, face shield, social distancing, kag iban pa. Bisan paano, ang iban tiga-reklamo na niya daw kabudlay, nagit sa aton pangabuhi subong. Daw hindi na maintindihan. Tinuig na, tiyanhon mo na karon. Pabayaan mo, kay ang kagaw ara. Wala gahalin ang kagaw, ara lang sa palibot, gadugang lang siya, wala gaiban. So nga aton panugyan, ang tanan nga mga health protocol palihog lang, tumanon ta. Hindi na para sa akon, para na sa inyo. Binipisyo na sa imo, kag sa imo pamilya. Lantawa bala? Kung maigo ng isa ka pamilya, urot kamo tanan, i-lockdown kamo, 14 dias. Di-experiensya ko na portik subo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4 City na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta na ang syudad sa Bacolod? Kamusta na mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Ang aton ginabantayan karong adlaw, katapusan nga suna ni Presidente Rodrigo Duterte. Ano naman ayan ang iya palabra karon nga adlaw? Sino naman ayan ang malastrahan sa palayag sang presidente? Amo ina ang aton hulaton karon nga adlaw. Posible sa hapon, posible sa gabi, basta amo ning katapusan niya nga suna. Yutay lang ang ginagda. May pandemic. Kung wala ka pa mabakunahan, fully vaccinated, hindi ka mabaton sa batasan complex. Ang iban virtually lang. Ang iban malantaw lang sa television sa katapusan nga arangkada ni Presidente Rodrigo Duterte. Aber, pasiplatan tang patrol. Nagalabutyar na siya sa mga dalanon sa Bacolod, magadulong sa aton sang mga impormasyon karon nga kagahon. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Nga laragway karon Aksyon Fred sa syudad sang Bacolod. Sa sining nga kagahon masyado ka tawhay. Ang kalabanan ko nakita subong kag naobserbaran Aksyon Fred, mga ido kalabanan sa mga dalan. May ara sa dalan sa nga Luksin, may ara sa Burgos, may ara man Aksyon Fred kalabanan sa Barangay 19. Lantaw ko basin yun mga ido bala Aksyon Fred, kadur diskarte man sa mga babae man nga ido. So umuni Aksyon Fred. Diskarte ganing tao o sapat pa? O gani. Diskarte. Pag panaog mo palang kagina, mapatian mo na itong mga idog lagsanay, kasinggitan, mambalgoro, tapos ka na, ako naman. Amo ni Aksyon Fred, siguro pag ginambal para sang idog, ginalagas man ang isa kababay man nga ido. Anyway, Aksyon Fred, talking about sa Laragway sa nga syudad sa nga Bacolod. Ang mga tao sa karon masyado pagkatawhay, hindi pa siling biyang kuan Aksyon Fred. Nga damo gid pipila ka mga kauturan ta ang nagahulat sa pagmalawagan ang ila pangalan para sa pagbantay sa nga ila sining mga pasyente Aksyon Fred sa sulod mismo sa regional hospital. While talking about sa dalanon, masyado pagkatawhay extra nga paghalong sa aton sining mga kauturan Aksyon Fred. Kamusta ka kutay sa basura? Well, good morning IPM. Where na you? Damo na here, basura there. Ay, Aksyon Fred, di ba yung mga basura kinalapatan na lang sa ido, especially sa mayad. Ang amon sa patriato, tatlok banana, wala gidakot. Bayang ko lang, lingkote. Ang galing nga reklamo, naluoy lang ko kay ang administrasyon niya ni Mayor among hagad na basol.
sala ka IPM, si Mayor yung hagan labasol. Sala niya ka IPM, kaya wala siya nangakot. Ginbayra naman na sila. Oo, bawo na ano ang IPM man. Makon mo na iya nga tatlo na kasi man ang kundi na iya man maho action na Fred ang komunidad. Kung tatlo kasi man na ayabaw ang estilo sang IPM action na Fred kung kaisa mapisan sila especially kung mag-renew sang ila kontrata. Kung ma-renew na gani ang kontrata, ara naman action na Fred ang padayaw nila. Pasaway, of course, kapin pagid ang pagpahakotay sang basura, mangin problema sa gihapon action Fred. Action Alvin, ang Yes, ako sir. niya ula ya question, hindi na kinalan adlaw-adlawon ha. Ang amot schedule, Martes ka Biyernes malang. Bisan isa ka sa mana kisalang gani. Basta ginahakot. Amula na, ang malain daya ka ila sala, ang syudad sa Bacolod, yung hagad labasol. Anong sala kalkadis, Bacolod na yung ila na yung sala nga. Gintagaan na sila kwarta, gintagaan na sila sang kinamataro nga manghakot, ila sala, basulon mo yung syudad. Isa pa na, dapat tupdo mo nila ang ila sining nga obligasyon, makon mo na yung nabayranan sila sang syudad. Sabagay, kung mag-amo lang ni Perme ba, umayo pa siguro sa Madason Action na Fred. Hindi na lamang kay ang iban action na Fred, if you may remember, ang iban nga mga nagahakot nga truck sang basura, mabalaan mo na temprano pa nga ara na sila. Bisan na may mga schedule sa mga lugar, especially sa mga subdivisions, mabalaan gid na sila action na Fred kay gahoni saot or gasaot kapatukar sang mga bala action na Fred ng mga kanta like ginakanta o mga pahanomdom regarding Republic Act 9003. So balanta na sila nga, ara na ang basura sa mag-prepare kita. Pero hindi ayan action na Fred, basi guba lang ang ila tarak-tarak para magpanghakot basura. At ipay balo sila para ang tao makaintindi man. Wala gin ni hay kag ni hoy mo. Oo, di problema gid na action na Fred. Tiyang malain sila kay magsigi-sigi ni. Especially ang ila sini nga ginahimo. Di problema gid na action na Fred. Basi ba naman ni maho man. Kundi imbis na ang syudad sa Bacolod sa pagkanamit, pagkatahom sang pananawan kag kuan bala sang tema yang Bacolod, the City of Smile. Basim bala mapaagi sa IPM aguba bala action na Fred ang syudad sa Bacolod kag maghambal ba Bacolod, the City of Smile bay abaw pa mabudlay ini katama kung amo ning mangin pamatasan sang IPM. Actually ang IPM good. Ang personnel sang IPM amo nang medyo may problema action na Fred, no? Amo ning nakitaan taman sa karon. Action na Fred ginalantaw kag ginabantayan karon nga adlaw ang katapusan nga pamulong-pulong sang presidente sa Okay. Oo. Damo-damo ni action na Fred. Amo ni mga bagay nga lantawon taman karon nga adlaw kay may mga wala tuong kilos protesta o kon mga hublag protesta action na Fred ang paghahimuon man karon nga adlaw diri man sa syudad sa Bacolod. So bantayan tani action na Fred by grupo sa mga progresibo nga grupo, rather ang mga progresibo nga grupo magapatigayon man sa ila sining hublag protesta. That is in relation sa nagahilapit na pila na ni ka-oras ang State of the Nation address nga paghahimuon sa presidente action na Fred. Areglado. Ginpalapitan taman action na Fred kay temprano pa sa may area sa Libertad. Una talang ginlantaw action Fred para may idea nga aton sining mga kauturan as to sa presyo sa bugas. Aga pa mga idea na sila action na Fred ang pinakamaayo nga presyo sa bugas. Ang pinakamanubo abi is 38 pesos. Ginakabig man na ni action na Fred nga local well-milled rice nagpangaduha 39 pesos. Ang pinakamahal action na Fred nga presyo sa bugas karon is 51 pesos. Special well-milled rice puti-puti ni siya action na Fred nga makitan taman sa karon diri sa area sa Libertad Public Market. So bining from 38 pesos to 51 pesos ang presyo
sang special local rice pero ginakabig ng mga organic ni Action of Bread kuan siya ng kulang taon no pahay lang taon pero 50 pesos ni siya Action of Bread organic while ang pula nga bugas is 50 pesos man Action of Bread. So far, amani ang observation sa patrol nalagip na diri Action of Bread ang presyo karon sa bugas sa merkado. Ang observation kag ang presyo sa bugas sa merkado ginadulong sa inyo sang may TC ang alkaline nga vitamin C na with aksyon na ni Kirao. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na, madmad na kamohoy. Lunes nga lunes, kinalan aga pa bugtaw na panumdum na kung ano ang inyo sinilutoon karon nga aga. Ako ya preparado na ko mag sugbabangros karon nga aga. Nabutaan mo tiyan niya kamatis bla, sibuyas bombay kag paitan. Pagkatapos Bisaya nga ginamos, baklan mo kalamunding kag katumbal, okay na ko. Kampyon na ina nga pamahaw karon nga aga. Ang serve ga short slipot nga guwapusod, okay na. Enjoy na ang kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na, roll call kita. Si Alex Puentes una gido. Mayong aga ko no, mayong aga man kay Alex Puentes karon nga aga. Dra kay Mirin Incia Fabiano, good morning ko no. May lang nga pagpamati kay tatay ko Enrique Inda. Monitor every morning sa imo. Salamat gid. Kay Daday Hilado Arasya, good morning. Sige. Aksyon Radio Bacolod, Barangay Alihes. Taga Alihes, good morning. Kay Marlon Villaruel Mendoza, good morning man. Tamyaw ko no pamilya Hosto. Kay Tatay Ramon Hosto, mayong agada. Sige. Ariglado. Kay Daday Hilado. Si Utay Benedicto, tamyaw ko lang si Norbing Hinubata, sang Ayala Subdivision. Kay Steve Ryan Clavero, morning, watching KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Sige, kay Steve Ryan, good morning. Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning man. Kay Angel Bunda, morning monitor lang dire sa Purok Kabukiran sa Takuling. Taga Takuling, good morning. Kay Ronnie Gordon, Kapita, salamat gid. Kay Rodel Vasquez, good morning man. Kay Banisa Mayo ba, good morning kundi sa Pilipinas. Kag okay, salamat gid Banisa. Happy Sunday afternoon naman dira sa ila sa Amerika. Good morning kuno kami. Thank you gid Banisa sa Minnesota State. Kay Kent Bulakha Juanisa, good morning. Monitor la kami diri sa Barangay Handumanan, Bacolod. Taga Handumanan, good morning. Kay Milili Oligo. Si Milili Oligo kada agara gina, wala ga absent no. Dira kay Jinky Dilagdon. Morning Jinky. Sige. Si Jinky Dilagdon, good morning. Morning ko na kay Mr. Biboy Villasor, Balisa Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Oligo. Kay Carol Muntuya, mayong agaman. Kay Marvin Longno, watching sa Daman. Tamyaw ko lang pamilya Longno. Kay Maron Villaruel Mendoza, morning ko no. Kay Milcar Dandi Mendoza, Jesse Aquino, mayong agagid. Okay lang. Sige. Pilisinin ko na sa Bani Cafe sang Tangob. Kay Sir Kuno Milili Oligo, siling ni Banisa Mayo. Si Ira Disonson, morning man. Pamati halin diri sa Jordan. Taga Jordan da, good morning. Sige.
kay Mikaela Gilaran, good morning. May lang nga pagmonitor. Kay Nulan Balues Antikira, mayong aga kuno. Sige, gaulan ang aton panamyaw, karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21. Mabalik kami pagkatapos ini. D3 Bio! Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon aksyon radyo. Bacolod kag Negros sanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat. Ano kay National Disaster Risk Reduction Management Council spokesman Mark Timbal, isa ang napatay matapos na tumbahan sang kahoy, samtang duwa naman ang naigo sang kilat sa record sang NDRRMC. 5,554 ka pamilya o kon 22,693 ka mga individual ang
naghalalin sa puluyan, nagsaylo sa 57 ka mga evacuation center. Samtang 212 naman ka mga barangay ang apektado sa wala untat nga pagbo sang ulan. Suno sa pag-asa, bisan wala sang bagyo apang padayon, gihapon ang pag-ulan, tuga ini kagdala sang hangin, abaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na morning lada. Sa kay Erminia Medalya, kag kay Hilario Tagapan, sang Banati, Iloilo. Si Judge Knap Diamante gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, good morning. Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Si Raul Alibuga, all, galadad ka na pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning man. Si Pare Erning Urilla, gabugtaw na ni. Kay Johnny Hidalgo sa Manapla, kay Marvin C. Dira sa Agustin Pamili sa Kawayan. Si Nini Patos Burgos, kamusta ka na? Daw dugay na nga wala kami magkinitanay. Kay Ibilin Duga-Duga, Holgin, Katalogo, morning nga. Tamyaw ako no si Mamaya nga nagapangapi subong. Sige, arada sa Kawayan ko no. Sige, morning lang sa taga Kawayan. Kamusta ka mo da? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo.
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang 580 ka mga bag-o nga kaso sa COVID-19 ang Western Visayas ka nagdala sa kabilugan nga 81,349 ka mga kumpirmado nga kaso. May pinakadamo bag-o nga kaso sang COVID-19 ang probinsya sang Iloilo. May 195. Sunod ang probinsya sang Aklan, may 135. Siyudad sang Iloilo, may 1 kagatos. Ang probinsya sang Negros Occidental, may 47. 32 sa probinsya sang Capiz.
28 sa probinsya sang Antique, 24 sa siyudad sa Bacolod, kag napulo sa Guimaras. Ang Western Visayas ang sa karon may 10,890 kaaktibo nga kaso sang COVID-19. Daula untata, sige lang manubo, masaka, pero ara siya sa gihapon. Muna nga hindi kita magsalig, kay ara siya. Daw hindi siya maggalin dire sa aton pungsod. Gadugang lang, kag gabata lang. Kita mo ilan. Sige, ang tanan-tanan subong pumuluyo, ready na. Mamati sa katapusan nga suna ni Presidente Rodrigo Duterte. May ara nagasiling ano ayan ang talakayon, ang pamatian tang Malacañang, talakayon niya ang mga hinimuan sa nagligad nga 5 ka tuig, ang mga infrastruktura kag iban pa. Pero ako gapati ko, may pit ka na porsyon gid, basta nga maghambal si Presidente Rodrigo Duterte. Nagsiling sila nga hindi sa magtandog politika, wala pa na siguro. May bes ko ni rehearse na, may rehearsal ang Presidente. Ang iba na kumatakan siya, wala na ginabasa. Gina arangkada yaya ang ara sa pinsarya. Amo na ya ginapaabot sang pumuluyo. Ang pitik sang Presidente, masakit-sakit prote ang gatambong palakpak yapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Gapangamusta si Ann Sulibio kagabi. Kay Noel Amar, kay Bula kag Jun Iras kuno. Sa Barangay Pahanukoy, good morning. Kay Utay Benedicto, morning kuno kay Kapitan Sergio Libro sang Barangay Manlocahok. Kay Imbong Jucampos sang Baao, ara man siya. Nagaupod sa aton karon nga aga. Si Richard Marayang, morning da, sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Si Noel Amar, tamyaw ya kuno si kumpare Boy Yulingo, Reboy Alunan, inablo siya nga si Taboy Diria. Good morning. Sige. Kay Chopilo Espanyula Jr., good morning ga monitor kami di. Sa Tagda Suntre sa Hinigaran. Taga Hinigaranda, good morning. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Kamusta na ang probinsya sang Negros Occidental? Kamusta ang Bacolod? Gabagang na ang politika. Puerte, no? Amo na siling nato na. Basta politika ya, puerte na ya. Puerte ang arangkada. Sige pag-file sang Certificate of Candidacy, arangkada na sa politika. Si Abigail Labaro, good morning sa pamilya Sumayang kuno. Dalumpines sa Qatar siya naga-monitor. Taga Qatar da, good morning lang. Ariglado ma-relax ako makadali, pero sigurado balikan ta kamo dugay-dugay. Si Purita Demeren, good morning man. Tamyaw si Brian, sa Brian Kape, kay Barangay Captain, Binumi Demeren, monitor man ko no, kada aga. Sige. Relax na. Relax ako makadali, pero sigurado balikan ta kamo pagkatapos ini. Number 1 ang inyong Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na nga'y sagsag ang mga kaintangan. Responsable at ang balita pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hirang pilihan padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kailangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas ka Standard Time, las 4:52 na. Balik kita sa aton pagpangalagad. Nagdangat na sa 5,479 ang nagdugang nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas kahapon Domingo. Ini nagdala sa kabilugan nga 1,549,755 kakompirmadong kaso sang COVID-19. Samtang may ara naman 5,573 nga nagayo. Nagdala sa kabilugan 1,467,269. Ang napatay 27,224 na. Ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas karon 54,262. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53. Mga headlines ang DCRH. Ano ni natabuos pulis nang lutang siya? Suno sa report, ginturutot sa kuno siyang iya asawa ng lutang akalain nga mga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Kay Martin Aliling, good morning. Kay Romuel, kay Clemente Paslon, si Iba Johnson kuno nagapamati sa Jordan, kay Manjo Arnijo, si Gina Toribio Panes, kag Ila Jen Panes sang La Carlota sa Barangay Cubay, good morning. Kay Francine Natalie Bautista, ba si Ibon Boucher sang Germany, naga-monitor man. Kay Jose Mungcal Torilla, watching live. Sige. Mayong aga lang. Sige. Mayo lang nga pag-monitor. Dira kay Ira Johnson. Sige. Kay Gibron Ardok. Kay Pili Morales Quilio Aliesa, good morning man. May lang nga pag-monitora. Tagsagid kakaagahon. Kay Pili Morales Quilio Aliesa. Morning sa inyo da. May lang nga pag-monitor. Tagsagid kakaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Doktor Pinoy. Health Watch. Kumusta mga partners? Welcome!
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. PNP Chief General Guillermo Ilizar, sili niya nagbando siya sa tanan nga police commander nga ipasiguro nga kabataan edad 5 pasaka kinahanglan ara lang sa sulod sang puluyan. Suno kay Ilizar, ang tanan nga mga police officer dapat ipasiguro implementasyon safety guidelines batok sa COVID-19. Pero nagapila man siya sa pag-intindi sa mga ginikanan kay mando ini sang IETF nga nagadumili sa kabataan 5 ka tuig pasaka nga magwa sa puluyan bangod sa kadelikado sining Delta variant. Tisiling sang PNP chief, ginasigahom ko
nga maintindihan kita sang mga ginikanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:05 na. Kay Grina Espanola Tandoy, good morning. Kay Jonel Cartel Bilyote dira sa Maaw, Central Maaw, good morning. Kay Crisilda Balindes Iman, good morning man. Kay Cecil Ferrer, morning kuno sa Ugyon Silainon. Kay Judith Gallego, Michael Beles, Cecil Ferrer, Ann Garduse, John Bilonyo, Edsel Cabrillos, kag Ed Gregorio. Kay Evelina Pamusino, good morning man. Kay Art Tandoy sa Ngasinda Panggulayan, Central Maaw, good morning. May lang nga pag-monitora, tagsagid, kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutugtog subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19. Philippine Standard Time, las 5:12. O kapi-kapi kita. Dr. Alfred's Green Coffee, ang aton rekomendasyon. Nagapangapi na... Radio Philippine Standard Time, las 5:13. Diri kita, 1.6 milyones balor sang Shabu na recover sa 433 ka persona nga dadakpan sa 7 ka bulan nga drug operation sang kapulisan dire sa siyudad sang Bacolod. Police Balita. Detalye pod kay Aksyon Eric Bagbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report kika sa Bacolod City Police Office. Suma total, 11,616,712 pesos. Nga balor sa Cebu, ang nakumpiskar sa Bacolod City Police Office sa pagka-recover nila sang 1,708.34 gramos sang suspected Cebu. Sa marijuana, Action Fred, kapin sa 52.538 gramos sa laya nga daon sa marijuana, ang ilan na recover nga may market value naman nga 6,829 pesos kag 94 sentimos. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Yada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, halin sa bulan sang Enero tubto bulan sang Hulyo sining tuig
324 na ka mga police operation ang ilaging kandak sa diin nagresulta ini sa pagkaresto sang 433 ka mga persona nga nagagamit ka nagabiligya sa illegal nga droga. Suno kalyada Action Fred, 293 mga drug pusher, samtang 137 naman ang drug user, samtang 644 naman ka mga persona ang ilan na pasakaan sang kaso sa korte. Base sa data nga ginhatag sang Operations Branch, suno sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacoor City Police Office, 15 ang ilan na-identify nga high-value target, 407 ka mga persona ang na-identify naman nga street-level target, 5 ang newly identified, 6 ang minor de edad, kag 1 ang napatay sa police operation. Sa mga nagapatayon baligya, ka nagagamit sang Cebu, yari ang panawagan ni Liada sa interview sang Aksyon Radyo. Sa ato mga kulturan nga plano o existing nga nagagamit unta tanan nila na although ilan na tuod kwarta ilan ginagamit para sa ilang bisyo, but yan ang epekto once nga anak ka sa illegal nga droga, hindi ka kapaminisar sang maayo. So hindi lang imo kaugalingon kundi ang imo pamilya, balay mo, kag ang iban nga tawo nga lapit dira sa imo. So ang affectation niya why nagakonsentrate sa isa ka tawo kundi sa bilog din nga komunidad. That's why sa amon kung may madakpan, expectan sila nga why kami naga-ariglo sa mga kaso, especially sa illegal drug. Once may madakpan kami, i-Thailand ginaaton sila sa kaso sa ato nga korte and they will face the consequence ang ilang mga action. So may ara kita plea bargaining to, but then kung abusaran nila ang ato nga plea bargaining, definitely mabalik mo na sa ila. Muna lang suportaran ta ang atong kampanya sa illegal nga droga. May mga informasyon sila kang nagagamit, nagaduso dira sa ilang mga lugar. Ang ato nga stations 1 to 10 open ang ilang hotline or pwede sila makamit personally sa atong mga station commander para maka-istorya sila sa parte Manila kung paano matakna na ang illegal nga droga sa ilang area. Bacolod City Police Office Operation Chief Police Lieutenant Colonel Lester Liada sa interview sang Aksyon Radyo. Ining report ginadulong siya sa kaluwan sang Santon Plaza Baso, may antioxidant report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18. Bao ang Senado balik na karon balik sesyon ang Senado. Kaya katapusan nga sunas ang presidente, may mga pasuni pa nga daw ikudita nila si Soto galing siling sang mga kaupdanan niya sa Senado daw malayo sa tigi. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na. Si Noel Amarga Pangagda Kape, thank you gid. Kay Florencia Villacampa sa La Union, kay Nuna Agravante, good morning. Kay Francine Natalia Bautista, kay Elisa Iligan, si Elizabeth Malaka Gamala Arasya. Elizabeth, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1.
Aksyon Radio Bacolod number 1. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 32-2. Una nga bula 32 kag 2. Second draw 20-12. Ikadua nga bula resulta 20 kag 12. Third draw 16-3. Ikatatlo nga bula resulta 16 kag 3. Sikta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot 49,500,000. Winning combination in any order 15, 1, 48, 33, 12, 19. Resulta sang 658 15, 1, 48, 33, 12 kag 19. Sa ilo kita, 649 ang jackpot, 27,215,730. Winning combination in any order, 33, 40, 39, 18, 15, 32. Resulta sang 649, 33, 40, 39, 18, 15 kag 32. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Kapita, siling ni Imbong Jucampo. Si Aida Alunan,
good morning man. Kay Aida Alunan. Kay Atia Kim Eriman, good morning. Kay Francisco Guwangko, morning man. Kay Angel Torres da, good morning. Tamay ako no dira online Sino ni? Sige. Pamati gid. Salamat gid sa pagpamati. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilay. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 5:32. Diri kita, kumilik Bacolod ginapaabot ang padayon nga pagdamo sa mga magaparehistro samtang nagahilapit ang deadline Setyembre 30. Balita kumilik upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Fred, may action Fred, samtang nagahilapit ang deadline nga Setyembre 30 to 2021, mas ginapaabot sang Comelec Bacolod ang padayon man nga pagdagsa sa mga luyag mag-register para makigbahin sa 2022 elections. Ginapahayag ni Bacolod Elections Officer Attorney Catino Kanya nga gina-finalize sa Current Action Fred sa Comelec Bacolod ang schedule sang voters registration. Ilabi na ang liwat nila nga pagpadulong sa mga mall. Magluwas ni ang Comelec ang may masunod pa nga schedule sang special voters registration. Upod man ang SK Federation Bacolod kag grupo sang pamatanon. Samtang sumunga semana ginapaabot nga makapagawa na sang resolusyon ang Election Registration Board kon ERB angot sa mga petisyon nga gin-file batok sa mga nagsaylo sang ila rehistrasyon. So expect na lang gid kita nga madamo na lang gid na ang aton nga mga nagpaparehistro. And we will announce kung mayara pagit kita nga mga satellite registration sa malls naton kay we are still in the process of ginakhanay pa naton ang mga schedules naton for the satellite registration. Nabatian si Bacolod Elections Officer Attorney Katrina Ninyo Kanya. Santon Plus Gold Back Action na umpisa ng pag-inom sang Santon Plus Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Tingala ko man nga medyo palupok na panglutang ang pulis kay dakpan ni gigali. Si Mrs. ya, ba may upod. Bati ko daw, pulisman pariho ya, ba ang panawag na Karutot Part 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na, kay Jeneline Andagan Villajos, kay Diding Alohaminto, kay Dodge Dalidada, ba si Di Anton Diaz ang Patria Village, Gamonitor, Banisa, good morning da sa imo, kamusta ka? Kay Elias Bandada, sang Kingdom of Saudi Arabia, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Santon Plus Gold. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na
sang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalag na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras 19 minutos karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan hindi lang sa siyudad ng Bacolod. Johnson kontra COVID-19 sa Negros Occidental, umpisahan subong nga adlaw. Balita Kapitolyo. Detalyo ko si Action Marlon Hinubia. Action Marlon, please go ahead. Subong adlaw Lunes sa igadulong sang gobyerno provinsyal sa mga Banwa kag syudad sa Negros Occidental ang Johnson COVID-19 vaccine agad tong ibakuna sa mga senior citizens kag person with comorbidities o kon mga nalakip sa A2 kag A3 priority groups kon COVID-19 vaccination sa Pilipinas ang paghahambalan. Ining J&J single dose COVID-19 vaccines nga 70,000 ka doses ang nagabot diri sa Negros Occidental sang Hulyo 19. Ang rollout magalawig tubtob sa Hulyo 30. Target sang probinsya nga makabakuna sang 2,000 ka mga vaccines kada adlaw gamit ang Johnson & Johnson. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:47. Kay Dante Makilanda, good morning. Kay Jerome Lipana, kay Teresita Orita Kahuraw, kay Jocelyn Kalamaan. Mabalik kami pagkatapos ni. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagang piligan. Patayon
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Kagaya na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Standard time la 5:54, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan, upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Aksyon Alvin. Arestado ining duha ka mga street level individual sa bypass operation kahapon sa barangay Villamonte diri sa syudad sa Bacolod. Ang subject sa bypass operation gingilala kay Jovel Balandra, 31 anyos, kag naaresto man ang upod sini nga si Reyna Joy Normal, 20 anyos, Lunsay residente sang Doña Juliana barangay Takuling diri sa syudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Captain John Christopher Masangkay ining duha aksyon na Fred ang nagtuhan sa mga kapulisan nga nagbaligya sang illegal nga droga sa pulis nga nagpakuno-kuno po sure buyer. Na-recover sa mga otoridad ining siyam ka plastic sachet sang suspected shabu. Samtang sa police station number 1 na dakpan man sa bypass operation ining si Jeffrey Abdo, 32 anyos ang barangay 14 diri sa syudad sa Bacolod. Si Abdo aksyon na Fred ang ginakiabig man nga street level individual sa hanay sa mga kapulisan sa Idalom sang police station number 1 kag naaktuhan nga nag-engage kid sang illegal nga aktibidad kag naaktuhan na nga nagbaligya sang suspected shabu. Na-recover sa iya ining apat ka plastic sachet sang suspected shabu kag karon ini si Abdo ang preso karon sa custodial facility sa police station number 1 kag natala na igapasaka ang kaso karon nga adlaw ang paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga.
report sa patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Kay Sinad Anisito, kay Andy Saludares, kay Efrain Aros, kay Nimpa Ibanez, ba si Jocelyn Kuno, kay Romar Tamayo, kay Christian Rua, kay E.G. Laho, good morning. Si Banisa, good morning, Ged. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang doktor. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga Sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.